Sa balita international, Peru nagdeklarar sang state of emergency bangod sa padayon nga hublag protesta. Sa sports, France nagdaog naman batok sa Morocco, makaengkwentro ang Argentina sa final sang FIFA World Cup 2022. Balita entertainment, Hollywood actor nga si Henry Cavill hindi na mangin bida bilang Superman. Samtang sa balita special, aton pag-istorya mga dapat himuon para mangin mabinungahon ang 2023. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabayan sang Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, December 16, 2022. Ang inyong news team. Aksyon Dorel Cabat. Kag-aksyon Boy Duran. Sa detalye sang mga balita lokal. Magasugulanon si Governor Bong Lacson kay Negros Oriental Governor Roel Digamo may kangtanan sa ginaduso nga Negros Island Region. Ini matapos ipalayag ni Digamo nga mas makamayuhon niya nga magpabilin ang Negros Oriental sa Central Visayas bangod sa lain nga kultura kag lengguwahe sa mga pangluyo sa ila probinsya. Suno kay Lacson, nagapakikangkot na siya kay Digamo kag pangabay nga kung pwede makasugulanon angot sa NIR sa unang bahin sang Enero tuig 2023. Sang nagligad nga Martes, ginaprubahan sang Technical Working Group ang sang House Committee on Local Government nga ginapamunuan ni 6th District Representative Mercedes Alvarez kag Cebu City South District Representative Eduardo Rama Jr. ang Consolidated Bill sa NIR. Si Negros Occidental 3rd District Representative Jose Francisco Benitez amo ang nag-file sang House Bill 1446 nga nagalakip sa Island Province ng Siquijor sa NIR. Yeah, actually, I'm texting him now, pero medyo busy pa siya. But he promised to call me after the program. I will propose to see him after the holidays. I will ask him whether sa first week or sa second week of January. Nagmando si Bacolod Mayor Albi Benitez ang madasing investigasyon angot sa mapamahog sa St. John Institute ng SJI. Sa Facebook post, ginpahayag sa alkalde nga naglambot na sa iya igtalapangod ang mapamahog sa mga buluthuan. Bawod sila nagsapol si Benitez matiglawas ang SJI, kaupod si BCPO Director Colonel Thomas Joseph Martir, ka-attorney Renwa Baldovino ang head sa NBI Bacolod para solusyonan ang problema. Sulo sa alkalde, iya ginakondenar ang anumang isahay isang pamahog sa seguridad kag public safety sa Bacolod, labi na sa mga kabataan nga nag-eskwela sa SJI. Samtang target naman sa gobyerno probinsyal nga makapatigan sa public bidding para sa interesado nga private investor sa bulk water supply project sa Negros Occidental. Inagid pahayag naman ni Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz sa sinapol ng Ibatigayon sa Negros First Residences sa siyudad sa Bacolod kahapon nga adlaw. Suno kay Diaz, tinguhaan sa probinsya sa bulig sang Technical Working Group nga matapos ang feasibility study kag mapublish ang detalyado nga terms of reference sa project implementation. Duga pa ni Diaz nga kon matigayon ang proyekto, ang surface water halin sa suba sang imbang sa Silay kag malugo sa Victorias, amo ang pagkakuhaan sa tubig nga ipaidalom sa water purification process. Nakasumiter naman sang letter of intent sa sining proyekto ang mga water districts sang Silay, Talisay kag Bacolod. Tuyo sini agud mapasiguro ang supply sang matinlo nga potable water sa Negros Occidental kag matap na ang natawag nga water kag foodborne diseases. This is the first meeting of our TWG, ang aton nga core group for the PPP projects sa province of Negros Occidental, with our partners sa PPP Center and their consultants that were engaged, specifically for two purposes. Si Attorney Rayfrando Diaz II. Ginpahayag ni Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry President Frank Carbon nga mangin matawhay ang trapiko sa syudad sa Bacolod kung ipabilin ang ginapatuman karon nga traffic scheme kag istrikto nga pagpatuman sa ordinansa nga makabulig pahagan-hagan sa trapiko kangay isang pagdumili nga magpark sa Lacson Street kag pagkakasa obstruction sa dalan sa Nubuan pasulod sa Bradco Port. Suno kay Carbon sa iyang obserbahan nagatulutawhay na ang circumferential road bangod regulated na ang pagsulod kag pagwa sa nga biyahe o kung sagwa nga biyahe sang mga trucks kag container vans. Di mayo kay
ang aton circumferential tungod kay regulated bala, hindi ginatingob sila pasulod ang trucks kag ang container vans. Di madamo gid man kay Christmas Pero gagiyo, madasig ang giyo. Amo man ang salakson, dasig ng giyo sang lakson, magutok-gutok gid man tungod kay kadamo gid sing salakyan. Kabahin sa pagpahayag ni Frank Carbon. Ginumpisa na sa City Disaster Risk Reduction Management Office o kung CDRMO sa siyudad sa Bacolod ang Community Emergency Response Training sa tagsa ka mga barangay sa siyudad. Sunod kay CDRMO Head Dr. Ana Maria Larni Pornan, ila ginumpisan ini nga community training sa barangay Takuling sa dining aktibidad aman galawig sa 3 kadlaw umpisa Disyembre 14 tubtob Disyembre 16. Duga pa ni Pornan ini nga programa nagatuyo nga mahatagan sang ihibalo kag kahandaan ang tagsa ka komunidad sa tion sang emerhensya kag kalamidad. Suno pa kay Pornan hando man sang iya talatapan nga makumpleto ini nga training sa 61 ka mga barangay sa Bacolod sa masunod nga tuig. Nagalawom naman si CDRRMO Head Dr. Ana Maria Larni Pornan nga magapadayon pa ang pagnubos ang kaso sang COVID-19 sa Bacolod sining nga bulan sang Disyembre labi na sa pagsunod sang tuig 2023. Suno kay Pornan nagligad nga bulan sang Nobyembre naglabot pa sa 501 nga kaso sang COVID-19 ang ilang na record o kon may equivalent nga 16 ka positibo nga kaso kada adlaw apang sining nga bulan sang Disyembre ini nga datos ang nagnubo sa dinyara na lamang sa 6 ka mga kaso o ang daily positivity rates sang syudad. Apisa sini nga sitwasyon padayon nga ginapilar ni Pornan sa publiko nga hindi dapat maghatag sing kumpiyansa kag padayonon lamang ang ginahimo nga paghalong batok sa virus. Magasugod na sa pagbaligya ang 31 ka mga retailers ang palupok sa Banwa sang Hinigaran karon sa hapon, Biyernes. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Navarro Bailon Jr., Vice President sang Philippine Pyrotechnics Manufactured Association, ang mga stalls ang makitaan sa highway sang Barangay Anahaw sa Hinigaran. Suno kay Bailon, sa kada tuig ginapaydalom sa mga seminars ang mga retailers, kaupod ang ilang mga helpers para masiguro ang safety sa pagbaligya sang palupok. Dugang pa ni Bailon, local product lamang ang inabaligya sa pungsod kaangay sa mga palupok nga himo sa Hinigaran kag Bulacan, kag ginadilian nga makasulod ang imported nga mga produkto. Suno pa kay Bailon, ginadilian ang pagbaligya sa palupok sa mga menor de edad kag ang pagpanigarilyo sa firecracker zone. Nagnegatibo na si Vice Mayor Elcid Familiaran sa COVID-19 matapos nagpaidalom sa rapid antigen test. Si Familiaran ang una nga nagpaidalom sa COVID-19 testing sang Domingo kag negatibo ang resulta. Liwat nga nagpaidalom sa test sang Martes kag nagpositibo sa COVID-19 kag nagbatsyag sang hilanat. Suno kay Familiaran, Huwebes nga adlaw sa nagpaidalom siya liwat sa rapid test kag negatibo na sa balatian. Si Familiaran ang fully vaccinated kag nakabato naman sang booster dose sang 2 ka beses. Ginalantaw ni Familiaran nga posible nakuha niya nga balatian sa gintambungan nga Vice Mayor's League. Nagpanugyan ang BC Alcalde sa publiko nga hindi magsalig kag padayon nga maghalong sa pihak sang pandemya. Yes, kag sa aton niratag palamati hindi gyud magsalig. Halong gid kay maski ka-survive ka di mahal ang bulong mo. Hindi, you will spend thousands of pesos para mag-ayo lang. Kabahin sa pagpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Action Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa tak na ang alas 7. Pag-decriminalize sa paggamit sa droga, hindi makabulig sa kampanya kontra illegal nga droga sunod sa DILG Secretary. Samtang direct flight sa Linsa Manila, padulong sa Belgium, mga available na. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon dira, masami ka bala nga malipaton. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay
si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang dana eh. Tapos ano naman, ubra ng dason. Brown na dason sigang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi so good na lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta daw hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary lang na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapasitisikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to nugid na siya. Morning dira sa kay Homal Lumena, may aga sa imo. June Claire Dilieva. Kag kay Stella Maricelis is also still watching. Kay Rochelle Evangelista, sa mga pariente niya kuno sa Gimarasda, kumusta ka mo? Siling ni Rochelle Evangelista. Si Ma'am Elizabeth Gamala, Blessed Friday sa imo, Madam. Miss Jinky Dialagdon is still watching. Leonila Tarosan, watching with you at Purok 20, Barangay Alangilan. Purok 20, Barangay Alangilan. Good morning dira sa mga ka-aksyon naton sa Alangilan, Kay Melva Salmo, good morning man. Kag Jing. Happy birthday kuno sa aton nga presidente sa Energy Funds Club. Presidente ni sa sangkuan sang Energy Funds Club, hindi sang ARB. Ang ARB Action Radio Bacolod, no? So siya Energy Funds Club sang Action Radio Bacolod, no? Wenskili Morales, dayweng mga agad sa inyo. Kumusta na si Abi? Congratulations, Abi, no? Si Natnat, kag si August, morning dira. Kay Teresita, Batik-Batik Suela, good morning man. Kag kay Inday Blaza, dira sa kay kumari ko, Teresa Lina Kayaw, morning. Kag pari ko Gilbert Kayaw, good morning dira sa inyo. Kay kumari ko man Virgil Ligaspi Coloso, kaya kumari ko ihada Jean Buarom, Lalaine Grace Ibarra, good morning man sa imo. Si Desandra Bullyor Magallanes, classmate, good morning man sa imo dira, no? Kag sa mga classmates yung tanan sa Batch 81 sang Ramon Torres National High School, mayong aga gid sa inyo tanan, no? Sa mga kapdanan kumandira sa VPA sa Parole and Probation Office number 1. Good morning, no? Johnny Templado, good morning, kag watching live from Escalante City. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ambal ni Johnny Templado. Ambal ya. Gusto ko tayong batian ni nga siya gid balanga mga bira ambal. Pang bira gid. Uy. Turtigli ang team sang France sa FIFA taga Davao ning ilang goalkeeper.
May ang ilagaling nga goalkeeper. Yes, substitute Pure Pinoy, goalkeeper. Pure nga Pinoy. But silingon gali action boy, kaya naton nga mga Pinoy nga mag-intra sina. Although nga substitute goalkeeper, siya puti. Balo ka sa mga FIFA World Cup na yung mga muna nga mga level. Tagpilak bilog na yung goalkeeper mo. Isa lang nga mampang, pero tagpila na sila kabilog. Mga tag-anom na sila kabilog. Para mga substitute balaw, no? Do siya gito ang during sa kampang? Siya agad? Oo, ang substitute. Alam tawada bala. Okay. Okay. Sige. Basta Pinoy, ano? Fairness, no? Pure pa na. Okay. May pure Pinoy. Kung kaya nag-champion ng France. Uy! Sa World Cup below 23 laban sa Uruguay sa to, siya gili ang goalkeeper game. Sige, but anyway, ara sa iya, no? Nami Action! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman, brown na daso. Brown na daso sigaw na pasensya ba. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanahan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May ginoon. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:18. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita nasyonal, ginapamatukan ni Interior Secretary Ben-Hur Abalos Jr. ang ginaduso nga pag-decriminalize sa pag-usar sa droga kang nagpahayag nga hindi ini makabulig sa kampanya sa gobyerno kontra droga. Ini ang panindugan ni Abalos sang ipamangkot sa nasambit nga proposal ni Senator Ronald De La Rosa sa tuyo nga ma-decongest ang prisuhan kag masolusyonan ang problema sa drug addiction. Ang proposal ni De La Rosa ang suportado ni Senador Robin Padilla. Nagalaom si Abalos nga hindi madayon ang inaduso nga hagna. Matapos nabatian ni De La Rosa ang pagpamalabag sa hagna, mayara ini sang second thoughts sa proposal.
May direct flights na halin Manila padulong sa Brussels, Belgium. Ini matapos magsugtanay si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kagamang opisyal sa Brussels Airport sa sidelines ng ASEAN-European Union Summit. Sulok kay Office of the Press Secretary Officer in Charge Undersecretary Sheloy Garafil, ginduso sa mga opisyal sa Brussels Airport nga mayroon na sa direkta nga flight sa Pilipinas. Ginpahag naman ni Arnaud Feast, Chief Executive Officer sa Brussels Airport Company, nga ang Manila-Brussels direct flight ang win-win para sa duha ka mapungsod. Pahayag naman sa presidente ng non-stop flight halin Manila pakadto Brussels ang isa ka oportunidad para diskubrihon sa mga Pilipino ang Belgium kay iban pa nga bahin sa Western Europe. Sunod sa presidente, ang Brussels ang sentro sa taranya pungsod sa Western Europe kun nga dako nga bagay ang pagbukas ng Manila-Brussels direct flight. Gilayo naman niya nagpahayag sa interes ang kompanya nga Philippine Airlines para maangot ang mga Filipino sa Europe. Ginpahayag naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga nagapabilin nga independent ang Pilipinas sa tunga sang rivalry sang China kag Estados Unidos. Sa press conference ng ASEAN-EU Commemorative Summit, ginpahayag ni Marcos nga mas luyag sang pungsod nga wala sang tensyon kag ginatuman ang independent policy. Para kay Marcos, ang foreign policy sang pungsod amo ang katawhayan kag para sa national interest. Sa naligid nga Setyembre, ginpahayag sang presidente nga luyag sini ang mabakod nga relasyon kaupod ang US matapos ang 6 ka tuig nga hindi estable ang relasyon sa idalom sang Duterte administration. Sa Enero tuig 2023 natalana nga magasapol si Marcos kay Chinese President Xi Jinping. Magasukot sang duga nga 0.5% sa kontribusyon sa ilang mga miyembro ang Philippine Health Insurance Corporation na PhilHealth umpisa masunod nga bulan. Halin sa 4.0% sa karon, mangin 4.5% na sa 2023. Nabaluan niya ang pagsaka sa kontribusyon ang base sa Universal Healthcare Act. Sudo kay PhilHealth Corporate Communications Senior Manager Ray Balena para mahangpan sa mga nagakita sa 10,000 pesos kada bulan. 4.5% umpisa Enero, 450 pesos naman kada bulan ang kontribusyon. Kung tungaon naman sa kung tungaon pa sa tunga sa employer kag employee, ina ang mangin 255 pesos na lang ang mangin share. Ang tuiga niya pagsaka sa kontribusyon ang magapadayon tubtub tuig 2025. Nagpahandam ang DNR Mines and Geosciences Bureau sa posible pag-collapse ang Boracay bangod sa nadiskubrihan nga sinkhole sa lugar nga naobserbahan nga nagakadugangan pa kada tuig. Sunod kay Engineer May Magarzo, ang Chief Geologist ng MGB Western Visayas Region, delikado ilabi na kung pabayaan ang overcapacity sang isla. Nadiskubrihan sang MGC ang sinkhole sa Boracay sa tupang nakaligad nga 4 ka tuig. Sa diin 789 ka sinkholes ang nakita sa 3 ka barangay sa tuig 2018 kag naglambot ini sa 801 sang 2019 tubtub nga naging 815 na sa karon nga tuig 2022. Suwestyon sang ahensya dapat magalukar sang bago nga carrying capacity o kun limit sa mga turista nga nagapadulong sa Boracay. Ginausisa na sa Bureau of Corrections sa Bucor ang kamatayon ni JB Sebastian kagwalo kay ban pa nga high-profile inmate sa New Bilibid Prison kon NBP. Si Sebastian ang napatay sa tuig 2020 bangod sa COVID-19 kag ginalegar na tabo ini sa NBP Hospital. Suno kay NBP Officer in Charge Gregorio Katapang Jr. nagpadulong ini sang Miyerkules sa Site Harry kag ginistorya ang mataw sa lugar. Dugang pa ni Katapang makaduluda ang finding nga si Sebastian ang wala napatay sa Site Harry, isa ka isolation area sa NBP. Ginbulgar ni Katapang nga si Sebastian ang napatay sa eskwelahan sa University of Perpetual Health School kay hindi napatay sa hospital. Ang hospital sa NBP kag eskwelahan ang tuparay. Luyag man usisaon sa NBP kung may lapses nga matapos nga nagapangabay ang asawa ni Sebastian sa autopsy pero wala gin paboran. Suno pa sa opisyal may 8 o 7 pa mapreso nga makaduluda ang ila kamatayon. Nagpaidalom naman ang 22 ka pulis ng Metro Manila Police sa restrictive custody bangod sa ginaligar pagkadalahig sa kamatayon sa mga high-profile inmates sa New Bilibid Prison sang 2020. Ang mga preso nga napatay ang unang report nga nagtaliwan bangod sa COVID-19. Sunod kay National Capital Region Police Office Chief Brigadier General Jonel Istomo, ang mga pulis ang inkakas sa ilang pwesto samtang nagpadayon ang kaso administratibo batok sa ila. Sa naligid nga Hulyo, ang NBI ang nagrekomendar sa magpasaka sang kaso nga murder batok sa sining 22 ka mga opisyal sang NCRPO.
Una ang ipahag ni Bureau of Corrections sa Acting Director General Gregorio Catapang Jr. nga nakabaton ini sa impormasyon nga may convicted drug dealer nga gid-aligar na patay sa COVID-19 ang ginpatay sa Site Hari, isa ka isolation na area sa sulod sang Bilibid. Pila sa mga kilala nga preso ang report nga napatay sa COVID-19 ang mosanday JB Sebastian, Francis Go, Willie Yang, Benjamin Marcelo, Zhang Zhu Li, Jimmy Kinsing Hong, Ryan Ong kag Amin Boratong. Sa House of Representatives ang House Bill number 6608 nga nagahimo sang Maharlika Investment Fund o kon MIF sa second reading paagi sa Viva Voce. Nalakip diri ang amendment nga ginhimo sa oposisyon nga si House Deputy Minority Leader Franz Castro. Gina-certify ni President Ferdinand Marcos Jr. ang House Bill 6608 bilang urgent o kon nagatugot sa Kongreso nga aprobahan ang measure sa second kag third reading sa parehas nga adlaw. Ginamyandahan ng House Bill lakip na diri ang pagpasaka sa alokasyon sa MIF profits sa social welfare kag state subsidies para sa mga pigado sa 20% o kon 25% halin sa 20%. Tuyo sang hagna nga mag-invest gamit ang pondo sang LBP, DBP kag BSP. Ang hagna ang may kapin 275 ka author sa House of Representatives. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:25 ang atong balita international, balita sa sports, showbiz, balita akagatong na balita sa negosyo sa pagbalik sa Action Balita Morning Edition. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa aming din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ug vitamin sa mga bata man ang damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom. Sige, Action Doors, okay ka na? Okay, so sinong last mo agin greet Action Boy? Di panawin daw nag-erase na nga kung kandiyo eh. Sige. Sige. Si Hadako Maria Murayama, ara siya. Yes, Si of Tess. course. Ara si Miss Tess. Good morning, Daw, Miss ka gusto Tess. masugod. Oo. Dara masugod. Yes. Sige, good morning sa imo, Miss Tess. Dara sa may Japan. No? Kag kay Miss Gino Isiser, may agaman. Mary Ann Valencia Ikraela. Naga-monitor man sila. Salamat, gid. Si Dennis Nestro, good morning, liwat. MJ Season, oy Maninoy, morning sa imo. Tulad ka sa regalo ko, no?
Sige Maninoy, grabe ng ultanay ko Eh, na rapper sige pa lang lang. na bakal niya. Rapper pa lang. Ginunay pang rapper. At least sigurado na. At least may Kaya development. karon kung hindi pa baklan, regalo nyo ng rapper. Correct. Ah? Stop. Kaya, Maninoy. Gusto mo regalo mo lang hindi pag-rap out? Pwede lang na. Yeah, I-rap din kami rapper. Unless kung uga, kasi siyempre kinamang i-rap ko yung kabudlay bit-bit. Sige, happy birthday lang ko no kay Dennis Richard Tibor Roma. Thank you from Chateau Elysee, Parañaque. Yes. Kay Joper Doriman, good morning man. Bernadette Castañares, morning. Lalaine Grace Ibarra, good morning Miss Lalaine. Grace. Juvie Monares, may aga man. Melvin Piñafiel, good morning. Si Maninoy, ay Aria, for sure na napotos na ning regalo. Thank you so much, Maninoy Libuon. Noel Libuon, good morning. Ay, kay si suon mo, Mike. Mike, Ano? kuhan gina iya nga papapaskuhan ka gid. Ay, namian ko na. Sige. So, Mike, salamat gid in advance. Kag mabuhay ka. Kay Grace Soke, good morning, man. Oy, Daddy. Morning dira, Merry Christmas, Dides. Araman si Jojo de los Santos. Yes. Okay? Siya karon gali bala kung December 16 subong, may ara gali sa Connection Doors Paskwa sa Panorama. Dira sa konlay ng Leaf Garden bala sang La Castellana, dumdum ka tapag lakatatong sa Leaf Garden nila. Atong may dako bala nga konsang ni Jesus kag ni Mary bala nga. Okay. Sa ano da? Sa Mandayaw na da? Sa muna sa Leaf Garden, tara, no? Sa may opening sila sa Leaf Garden lights display karon. Ay karon, ano oras? December 16. Siguro mga alas 6 siguro, alas 7. Ay gali. Alas sa gabi, no? Yeah, alang-alang ka sa adlaw. Gani man. Alang-alang ka alas 6 sa kaga, lights on. Sa kuana. Paskwa sa Panorama, no? Mayor Maymay, morning da, no? Amigo Taleo Talaban nagpabalo sa aton, no? Morning da sa mo, amigo Leo. Liog lang ko da great kay Mayor Maymay naton, Mayor, happy Merry Christmas, no? Bali Action Boy, Action Dorel. Hindi kaya ako? Hindi taga sa kupon? Sa kupon Bona, doon na rin mo. Doon nakibot lang ko bala ako. Doon ka magulpiad daw bala. Stand by sa atong dugang nga mga balita. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Kag sa detalye na balita international, nagdeklara sa nga nationwide state of emergency ang Peru bangod sa padayon nga madugoon nga hublag protesta. Nagresulta ang hublag protesta sa kakason sa pwesto si ani Presidente Pedro Castillo. Naglabot sa 7 ka tawo nagkalamatay sa nagumpisa ang hublag protesta sa tuong nakaligad pa nga tuig. Ano sambit nga anunsyo sa nationwide state of emergency ang ginpatigan matapos ginmando sa korte nga prisuhon si Castillo sa duga nga 48 oras. Sa negosyo naman, ang cash remittances gikan sa mga overseas Filipinos na ginapagi sa mga bangko nagsakay ni isang 3.5% sa 2.91 bilyones dollares ang bulan sa Oktubre kumpara sa 2.81 bilyones dollares sa amuman nga bulan sa 2021. Halin sa Enero tungtong Oktubre, ang cash remittances nagdangat sa 26.74 bilyones dollares. Nagsakay ni isang 3.1% ikumpara sa amuman nga period sa naligid nga tuig. Ang pagsaka sa remittances gikan sa Estados Unidos, Saudi Arabia, Singapore kag Qatar amo ang may dako ang kontribusyon sa pagsaka sang remittances para sa bulan sa Oktubre tungtong Enero tungtong Oktubre suno pa sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 83 centimos, Singapore dollar 41 pesos kag 2 centimos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 17 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, ginanunsyo sa nga Hollywood actor bala nga si Henry Cavill nga hindi na siya magabida bilang Superman. So basi pwede ka naka-apply, Action Boy. Superman? Black Panther lang kuya. Ay, okay. May costume ako dahil sa Black Panther. Galing kay... Terang to, tabo din na to.
Huwag ko kabalo kung din na to. Pag-isoksok mo gito bisan tapos ang party Ginsok ko last gidya kay year. pakita ko gidya nga naka-costume ko. Nga, ikaw to tani nagdaog. Ako tani nagdaog sa costume pagaling iti. Ang Christmas party na to is December 18 I think. Last year. Nalipat ko. 18, nag-abot to sa akon nga costume December 16. Oh. Di kay nagbagyo ng udet. Oh. Hindi wala tao sa budiga sa sa mga nag-deliver. Oo, di wala nila way ka-deliver kay nagbagyo udet to bay. Oo. Di kundi nga way ko yung costume. Way ka costume. So namo to nga nag-ano ka na lang, formal attire ka na lang. Ang formal attire ko tapos sa pag-abot din na ginsukso ko lang costume ko kang Wala mo ginulam ang costume ni Sir Ambo Dililan mo. Dililan, di ba? Oo. Ang Doctor Strange. Doctor wala? Strange, oo. Oo, nalipat. Naka-strange yan sa iya, tsura to eh. Ay, siling pala ni Attorney Mark Mayo, si Superboy, kaya ko no. Ayos to. Hindi na siya Superboy, bawang. Si Attorney Mark Mayo, ang kaya naguro mag-Superman. Yes, No? kaya nasa Kids Superman. version lang. Sorry, Attorney. Alam mo si kasuwan. Sige, agad hindi ka ginapagpaskuhan ni Ay, Attorney Mark. sorry. Ara na iya. Bisan na ara ginaya. Ara ginaya Pasko halin kay Attorney Mark Mayo. Kay very maalwan ni siya nga tao. Ay, very good, very diba? good. Kita mo bugayan man siya. Gamayon lang siya por dako ni siya tagipusoon. Para namang sulit naman. Hindi gamayon siya bala nga ano bala. Iya pasin siya por dako iya tagipusoon. Pero sa bangin palawig gina sang abogado na siya. Hindi agad ginapagpaskuhan daw. Patiha lang ko. Hindi bala magamuna kay gina advance miya bala. Silang bala i-paskuhan ko na iya. Si Attorney Mark and Dani ka pala Pasko bala na. Oo, Pasko na bala. Kasi Paskuhan ka na isa ka outlet sa Grace Pharmacy. Morning na kay Sir Ian Law sa Negros Grace Pharmacy. Morning. Kag sa Attorney Mark Mayo. Mayo si Attorney Mark, morning the same the best counselor Bacolod never had. Pero may dako pa san niya kabata pa kabata pa. Kita mo nga kids version natin. So, pag gusto mo bro, kita na mo permis sa Hall of Justice ay. Hindi ko yan. Para sa hearing sa inyong manang libel case. Ano man? Kailain ba? Palayo lang. So, ito ang mga Action Boy. Since 2013 pa ni Action Boy, nagbida si Henry Cavill bilang Superman. Wala ko na nakikilala siya. Tinaguntat, bumuntat na siya kay... So, unang dumduman ko na sa unang Superman niya, ito napatay bla. Sino? Sino nga ito napatay? Christopher Reeves. At ano na siya ngayon? Dugay na naguro, Kay 2013, nag-start si Henry Cavill. Kung mga 1962, bro. So, kailangan sa 1962. So, searching for new Superman. Digid. Searching, black version. Searching for new Superman. Kailangan sa wala nag-diet sa Superman. Kalain. Sige, so muna na. Okay lang. Okay man. Pwede ka pa sports, ha? Balita sa sports. Nagapila sa suporta ang OFW kag football fans para sa World Cup defending champion nga France football team sa final games ni batok sa Argentina. May ara nga pure Pinoy sa France football team, national team. Nga man ang rason kung nga anang kampiyon ang France sa World Cup below 23 batok sa Uruguay sadto. Si Alphonse Francis Ariola nga taga Davao City ang isa sa mga substitute goalkeeper sa France. Samtang sa naging kwento sa France kag Morocco, nagdagsa ang football fans sa Champs-Élysées sa Paris, dala ang nila sini nga flag para nga mag-upod sa kasadyahan. Nagpatuman man sa ma-istrikto nga seguridad ang kapulisan sa France. Sa din ginhimo nga barikada sini ang mga police van sa may Champs-Élysées at Arc de Triomphe. Agud maproteksyonan ang mga luxury store pareho sa Louis Vuitton halin sa mga looters. Sa mamut nga Domingo, Disyembre 18 ang final match sang France versus Argentina para sa FIFA World Cup 2022. Exciting ang mga final games sang World Cup. Bangod tingoon sang France nga madipinsahan ang ilang titulo bilang defending champion. Samtang tinguan man sa Argentina sa papagunan ni Lionel Messi ang kampeonato para sa iya katapusan nga hampang sa World Cup.
Ang aton balita espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal. Kita mo na Action Doors? Ay, Superman nga wala nag-diet. Saan wala nag-diet? Superman LGBT version. Ito ka namin sa iyong Ano? colorful. Superman LGBT version. Yan mo na? Sabad. Sige. Joper Doriman, good morning. Kay Benedette Castañares. Good morning. Juvie Monares, Melvin Pinafiel, of course, kag Merry Christmas ang bal ni Mike. Oo. Kumari ko Dides, okay ha. Morning si mo, Dides. Good Mahin sa bla morning. magkuhan, ito na si mo blamayo, mag-organ, mag-piano. Oo, sino si? Si Kwan, si Kumari ko, Grace Dides, okay. Wow. Siya na yung pianista sa mga bago sa mga kanda. Sa choir sa una, siya na yung amon pianista eh. Arlidan Macoy sa balay ni Archie Bais. Ay, yes, good morning dira sa inyo. Eric Fernandez, Mangkot Mike, ano gusto mo sa Ondorel? Bisan ano lang. Hindi pwede lang kuno flowers. Ay, pwede. Pwede, gid, Basta lin sa heart. Nang bouquet bala? Oo, buket. Daw bouquet bala na nga, daw mga 1,500. Daw flowers at tsura bala. Hala, piwa. Gusto mo na? Ang ano man. Inang daw bouquet bala nga daw may 1,000, may 500 nga mga bills bala. Ah, Hindi di mo ginanamit. Namiyan ka na? Namiyan ko na yan. So sa ako na maninoy kag sa ako niya suon. Iya mata-mata niya piod. Mata-mata din na mata-mata niyo na assemble. Miss Josephine Lacson, Miss J, morning dra sa imo. Naka ka na action boy? Nakahikap ka na sa bago nga ano? Or nang may kwanta may puti nga daw something ang 1,000 bill. Ano ganito poli ano gitawag sina? Ang 1,000 peso bill. Yan daw may puti siya nga tipulon. Puti nga tipulon or may daw transparent? Da transparent ka ni puti ka ni. Puti ang color? Oo. Ay, Hindi transparent ka ni. Di paano na nagputi ang transparent? Ilan taon ko dibi sa 32 ko di ka 1,000. Yes, ilan taon dibi 32 mo ka no? Hindi na bala pwede mapilo og gali action boy, dapat long wallet ka gid. Kido kalaway siya ano. Malaw ay sa. Oo, basi. Way man na problema sa aton, gastam lang kita sa 100 nga aton. 500 man ay. Miss J, happy birthday ko na si Berta kay Nablos kay Jan Jairi Palosuelo. Ay, happy Happy birthday. Bali Miss J, sige, standby na kanay sa aton balita espesyal. Barangay 6. Balita espesyal! Energy! Yes! Friday mo na? Friday. So, medyo prolong. Speaking of Superman bala, itong nabagay mo bala si Christopher Reeves. Sila yung ni Miss J. Okay, mga chimpo man nila ni Miss J mo, no? Amo to siya ko nung pinakagwapo nga Superman. Uy, really? Si Christopher Reeves, galing napatay ito sa Black Doors, kaya daw nahulog sa I think sa kabayo. Oo, Sang shooting? Nahulog sa kabayo, tapos doon na kwantong di sa yalala. Ngando na paralyzed to siya. Oh. Na-paralyzed to siya. Tapos, hindi sa shooting, iyalang ito pangabayo. Iyalang doon sa pangabayo. Tapos na-paralyzed to siya. Hasta nga napatay siya. No? Si Christopher, katawag pang itabla Christopher Reeves, gwapo na siya nga katod mo si Christopher Reeves sa Superman sa una. Sakay Novi Magapanda, good morning. No? Christine Minyas Villalobos. Sige. See you on sa EFC see you on December 23. Yes. Next Friday. Okay? Kaya naga-equestrian gali ni si Kwan, si Christopher Reeves. Usto, ang bali Miss Gio, nahulog sa kabayo kag na-paralyze. Ay. Kaluoy man to kay Kwan, kay Christopher Reeves. Kaya dito lang siya asta, action boy. Correct. Why sa naga-saler ang pagka-Superman? Wala nagsaler, pagkadagdag niya. Superman, kabalok ako na ang iyang daw kwan lang anong lang ko na daw weakness ni Superman? Balok ka ba? Ano gani? Kryptonite? Amo nang iyang ang kryptonite Galuya sa dayon kung may kryptonite. Kay
Amo ta balakaw tanawon nimo, everybody bisan ano ka pa may weakness kay ginamo. Bisan ano nga superhero, may mga weakness din sila. May mga weakness na sila. Si Samson, sino gani? Anong weakness siya gani? Si Samson. Si Delilah. Hindi pala nga si Samson, kung guntingan mo sa buhok, kung dulay ang... sabi ko si Delilah. Si Delilah. Kasi sino ka gunting ang Delilah? Hindi mo naman. Samson, di ba? Daga na Samson, nara si Delilah. Parang kay Superboy. Ang yagro weakness si Supergirl. Isiling ko. Ako ng strength ko. Ako na mo ng strength ko. Weakness mo siya yan. Ayun ha? Sumaga. Sige. Okay. So, balita special kita. Balita special. Hindi naman tiya sa kung pampaswerte bala para mangin mainuswago ng aton 2023. By the way, karon nga adlaw is the start sang Misa di Gallo, Misa di Aguinaldo. Kasi nalipat ang iban bala karon nga adlaw. Ang start, yes. 9 days ni siya mo. Misa di Gallo. So, hasta mag-alabot ang Pasko. Kita mo gidaga pag minakita 9 SM. Nagsimba ka gali kagina. Oo, kaya aga pa minakita. Kina-bless kagina daan kagapon. Correct? Si Romo Pasaporte, bala? Sir Romo, daga monitor. Good morning, nandra sa imo. Malanda nga... Magpamati. Okay? Siling ni Dennis, kay birthday, pasugustuhan ko ni siya. Kaya ko yan, di ka gusto nga maging next Superman. Gusto ko maging next ko nga Super Mario. Pwede kid wala dance, wala na problema. 43 ka naman mo, okay na yan. 46. 47. 46. Sa lang ko din, sorry, gida. 46 na gili. Si Den. Pagustuhan ko na sa subong kay birthday niya mo. So, kung gusto mo din, nga maging Super Mario ka, go ahead. So, himuan na lang Luigi, si Ray Flores, Marioga. Isa nakita ko. Or gusto mo si Alex Montesa. Si Luigi. Alex Montesa mo niya, Luigi. Princess, ya. Sino ang princess? Si Ating eh. Correct? Okay. Pwede. Si Ating lang na eh. Si Ating lang na. Ano kagamay mo sa iya? Sige. Siyang i-save. I-save. Tingwain nyo na. Super Mario ni Luigi. Sige. So, diri kita sa aton balita espesyal. Sige. Ining mga pampaswerte para sa mainuswagon kag mabinungahon gidya. Pampaswerte sa 2023. Ay, bunga. Bukanan ko na na. Simple mo na lang. Simple lang. Pampaswerte sa 2023. Dala sa inyo sang... Ano? Sige mo anong mga dalada. Anong mga dalada? So, ang next action boy, Drita, magsabit gito ko sang mga rabbit. Hindi rabbit nga buhi nga rabbit. Nagdurulain mga ako. Kundi mga lucky charm nga mga mga kinayo ka kayo mililiw-ligo kasi may ara na sila. Galing wala siya bikarepla. Ito pa siya guro sa piyak. Sige lang. So, wala to na mahimo. Piyak balay. Piyak balay nila. Basta nagadigamot. So, mga lucky charm bilang rabbit, actually, kunwari, mga figurines na rabbit. Mga keychain. Or mga, ang basta pakabit na basta sa pertahan. Nakita mo nang may tawag sila ganun. Basta ginapakabit sa pertahan. Magluwas sa hanger, abi. Sa pertahan? Namisulto mo na yan, de? Hindi. Pwede mo na siya pakabit sa pertahan. Okay. Sagwa na ang medyas. Are sa sulod. Okay. Basta mga nga. Basta rabbit. Kay Year of the Rabbit. Water rabbit. Year of the water rabbit, subong. Ano? Water rabbit. May rabbit sa tubig. Ang muna wala ko ng balaan. Color na yang daw water blue. Hindi nakabutang di water rabbit. Water rabbit. Sige. Hindi na pagbaysa. Bala kay para diri-diretso tabla. Iso mo na ka hindi amo water rabbit. Ano water rabbit daw? Basta ano ni siya langoy ni siguro.
So, next action boy, para sa mga opisina, ta pwede tamang butangan. Kung may makita ko nga figurine nga rabbit, sa kupon, ta butangan, ta man lamisa. Tawang lamisa ko, ha? Kung mabless ka, mabless sa 2026. Yes, so yes. Karak. So, mangita ta sang I rabbit. love you. Mangita ta sang, sang rabbit nga mga Lucky Charms. No? Pwede man piyaw. Familiar ka sa piyaw, action boy? Piyaw? Oo. Anong piyaw man? Ang Chinese bracelet na hindi man siya Chinese good, pero piyaw ng tawag. Ang do may pwede ka na mga pakita ko lang si mo. Sige. Karon. Hindi makli na lang ko. Ah, sige, mahal gali. Sino? Masakop na tayo, Miss Nona. Thank you, Miss. Kabalo na siya ko nung piyaw. Si Attorney Mark Mayo, lang baklon ta. Oo, Attorney Mark. Wala siya bala ka-reply. Hindi siya gusto, ko. Attorney Mark. Basta ko may piyaw kada nga may rabbit. Thanks. Kung may kapya, ampaw eh. Ampaw na. Correct. Kaya sounds like naman siya. Sounds like lang. Correct. So, next action boy, punon mo kuno sang ang mga bultangan nyo. Bala sang asin, bala, mga kalamay. Kompletuhan mo na ko na. Punon mo na kuno action boy, mga mantika. Correct. Kami kayo mo, kamis na. Hagi mo, iga-practice. We situate nga may kalamay, may asin kada, kompleto may mantika. Sa pagsulod sa bagong tuig. Pagsulod sa bagong tuig. So, dapat Not so much kami sa 12 fruits, bro. Kami dapat may ara. 12 fruits na kami gani ka mo. Diba same man na gani sa mag-silo balay, no? Dapat unahon. Dapat kompleto kasama na. Kasi na. So, manakay para ang swerte kung action boy, hindi bala masunggod lang kulang inyo dala nga mga... Kaya basi kung nabilong ka kulangon ka sa asin. Oo, kulangon ka sa klamay. Pila mo lang blang asin, tapos hindi kayo kabakal. Yan, nasilip lang na mapugian ka kuno. Pugian? Pugian, no. Daw madayunan bala, daw. Silingon, pag start sa tuig mo nga daw, wala ka bugas, daw, halos daw kada, kunya daw, pero ka lang wala bugas. Ay, kalain. Mana? Amo na gani kita mo ang mga tao usually may butangin na sa mga kwarta sila bulsa bla mga kapin pa coins sila makiling-kiling na nila. Oo. Kundi bilong ito puro lang coins kwarta mo. Dapat papel yan, no? Oo, papel. Para magluwas nga may kwarta kang papel, do ka mag-an pa sa kabuhi mo. Imo ka mablas ang libro nga muna bla. What to do? Libro gidya. Kaya kung coins, may bugat eh. Bugat. Pero mo na coins na kiling-kiling na. Para pwede ka mapugian bla nga ate the whole year round may kwarta ka lang yan. Yes. Okay, so next action boy, magsuksok sang polka dots sa kagbag-o dapat imo nga underwear. Imo dira nga panty or brief. Ay, so, bakit ko bala? Polka dots, pangitaan ta. Hindi ka naman siling si Attorney Mark mo baklo mo. Ay, hindi na kayo daw na tagnatugon sa iya. Kita mo, hindi na siya kika-reply. Saka daw sa ginatugon ta sa iya. Pwede mangguro si Kong Greg na lang pabaklo. So, polka dots mo guro action boy. Pwede lang na. May kasi ko bakal mo siya blakon December. Di pa sakop ka na lang. Oo, man Ito isama na ka mo guro size. So, kayo namin, actually, ang polka dots, actually, nabala ko na halimpras ang unaya. Ginapabayo, ginaya polka dots, or dira. Sorry, subong niya, tagu-taguon mo lang anay, kay underwear mong. Underwear? Polka dots yung underwear? Oo, doon ka budla pangita, no? Pero actually, polka dots nga, dress, or t-shirt, or... Pero may magkadto ko to sa dako nga mall sa reclamation, magkadto ko to kami. Dahil may brief ko mo dahil nga polka dots. Hindi na. Di ba? Pwede na lang yung action boy nga, bisan hindi na lang polka dots, basta bag-o lang. Basta bag-o lang yung dala nga underwear. Basta okay. So, mga bakal ko gali karon ni. Oo, baka kagikaroon. Pwede man na, pwede man wala sa... Wala lang exchange gift, buwas, kaya basi bala brief man yung regalo na. Dugang sa wishlist ko to gali. Dugang to, hiyagaw. Ngayon kung basi nakabakal na. Kasi nakabakal na. Dugang gani. Ay, dugang ba? Kabalan, 550 na nakaroon. Kala, naisip na to pala pati sunod lang. Ay mo, 500 din ya, sirada. Ginatay ko sa imo. Kaya ikaw nagabutan ko mo. Hoy, aba. Kasi duwagan ko. So, Binas yung gali eh. Binas, sige. Nga nala, at least nalambot mo gito yung 500 mo nga karpa. Kalain. So, next action boy, action boy? Sa Tagalog, magpagulong ng bilog na prutas. Paligid? Oo, paligid. Nagpaligid ko na sang bilog na prutas. Sa di paligiron? Sa sa inyo balay, sulod? Budla mo ko sa dalan, bubuan ko pa. Tiyan nga mga prutas? Tiyang watermelon, di ba, bilog na? Paligiron mo? Oo, paligiron. Di ba si maglingin ang ulo yun na magputi siya? Nasang diya? Hindi galapsin. Kalain.
Kaya kung ano, correction boy, kung magpaligid ka kuno sang prutas sa pag-abot ang pag-abot lang sang ano gid pagsalubong gid sa ano. Correction boy, tuloy-tuloy ang swerte. Ay na? Oo, agree ka man sina? Gila. Magtuloy-tuloy ang swerte. So, that's why. Tumagulo ko nagkabati, yaw. Pwede man action boy para medyo, mo at least nakabati ka. At Kasi least, magpaligid ko kambalo ko ni Mrs. Ano naman? okay ka pa. Ay mo, pinitaran para maging swerte. 2023. Anong biman? Masira. Ano nga pruta? Pwede man watermelon o pwede ang orange. Kakyat. Oo. Yung paligiron mo. Paligiron mo. Duga Hindi pa siya pag-amon. Amon mo na siya dapat. Idulong mo gino. Pero tayo yun, ginang swerte. Sige. Ay, mo ginabaka kagid watermelon para dako. Actually, kung tanawin mo, nothing to lose man eh. Oo, di ba? Correct man, wala man asang, di man na ang imong mabuhina ng imong Kasi kung pagkaon mo na, pag mo prutas mo siya maglingin ulo mo. Hindi mo na pagkanon eh. Wala to man na makapahuway siya. Pahuway sana. Ayun mo mananay. Correct? Minsan prutas niya, hasta ko nadala pa diya sa sala ko niya man. Ang kalahi. So, mo na siya. And then, next action boy, mag-ilis ko ng bedsheet, cover sa punda. Bisan hindi actually mga action, bisan hindi New Year. Oo, tiba si balawals a year nang ilis. Kasi New Year ka lang mag-ilis ang bedsheets, wala bunda, blau. Pero siguro ka lagom ay. Tapos ang imo pa ko. Kalahin ko sa bunda, mga 1 year nga, hindi pag-islan, no? Kaya kung magigda ka, pag bango mo, doon ka pilit, balasi mo. Kalahin ko na pagbangon, nagpupun ulunan. Ikaw po ulunan na. Sakto, na mo. Tilit na, hiklay. Tilit, no? Kaluwi siya. Actually, may ilis ka ng bedsheet, ilis ka man na, hindi ba? eh. Kasi sunod sa nakita ko sa amon, na si Mrs. usually, basta mga managkuha na, isla niya na dahil tanan, mga bedsheet, mga punda, mga habol, mga bla daw, bagong naba. Gailis, gadya. Dapat lang, okay? Namin gidban mo. Oo. Nami ginaya eh. Good morning kay Miss Rona Rihida Travada. Yes. Okay? Ari pag-reduction boy, pink nga bedsheet ko no para sa mga single, kag red nga bedsheet para sa mga mag-asawa. Uy, mabakal. Red? Oo, red. Timera na ka mo to red? Wala. Duman ko to, wala. Mo. Isulat sa wishlist mo kay dugang ko. Imagine na, wala. Mabakal ka bedsheet. Red? Timera, ginaiya ka bakal na iya. Red. Labi na ko nami ang iya nga tela. Okay. Red as in red, bedsheet niyo yaw? Isa lang yung color sa bedsheet niyo. Hindi, nakikita ko doon, may mga gray, may mga blue, may mga, may harap pa dito, medyo may yellow, pero no red to. Basi may ara ka mo, pa na pagwa, basi sinipa nga December. Basi. Christmas. May ara na kaming isa si Mrs. nga ng magabakal na ganin. Hindi na tuman, kaya ginatago. Ginatago, Patago na para sa anuman. Basta. So dapat sundo ni Connection Boy para swertihon. Para ni sa kuming bisita. Bisita? Sila pa nagdaon sa bago. Ako yung taga-diri kuya. Mantindir lang kuya sa... Correct, no? Ang mga Pinoy actually, no? Ang mga nablang mga Pinoy. Ako yung nagbakal. Oo. So, ako yung ari, di ka tulog at di ka gabi. Oo. Magamit ka ba sa ulunan bago gasalasal lagi na yung mama mo yan? Oo. Uy, gamitin, di ba gamitin ka ba sa may bisita? Di ba? Ay, dugarap na yun. Dugarap na yun, no? Oo. Si mama mo sagad mag-rapay, no? Super. Labi ng mga tupperware yung mabilin. Mabilin ka lang, di lang tupperware yan. Amo ginada siya. Okay, sige. Way siyang palibak, Para siya? Ngayon Christmas na niya. Basta may padala ka naman ko talang si Dorel sa ako na Gcash. Basta may pamaskot sa vlog. Nag-send na siya sa iya nga bedsheet combination. Yung sa pink ka gray yan, Paano ka da? Swerte na saya. Super swerte, ganyan si Nene. Maduwagan ka ng gold ni Nene sa 2020. Sige. Sa kambosa ng iba, hindi sa likod 24 ni Camila. Tapos ang tagin na yan. Kambo ni actually din ba? Mga action, standby na sa Action Hotline. Reaksyon Artay Hupon, ang inyo din news team. Action Dorel Kabat. Kag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.